Malipayon nga adlaw liwat sa amon mga pinalangga nga manog uh, subaybay kag manog palamati sining uh, atong seminar ang um, bugna sa paglaom and time seminar. Gani, gina-welcome ko kamuliwatanan sa aton nga uh, bag o nga uh, episode nga aton pagatalakayon subong nga uh, adlaw. Apang nga uh, bag kita magapadayon sa aton bag o nga leksyon aton anay uh, i-review ang aton nga uh, mga gintunan sa nagdigad naton ng mga tupiko. Ang uh, aton quiz karon na hanungod sa babaye nga nagapatong sa bulan. Question number one. Suno sa Biblia, pila kapagtuo ang matuod. Tungod sa madamo nga mga relihiyon karon nga nabutang sa uh, Security and Exchange Commission ang ilang nga mga ngalan, ano gid ang matuod, no? Amo ning aton pamangkot. Uh, pila, no? Suno. Oh, pila. Suno sa Biblia, pila kapag tuo ang matuod. Na. Ah. Number two, troll false kita. Ang pinakamaayong nga pamaagi sa pag sa paghibalo sang matuod nga simbahan sining kitapusan nga adlaw. Magapamangkot kita sa ginikanan o kon sa paryente. Troll false. Number three, suno sa aton pagtuon ang matuod nga iglesia ni Kristo gatudlo halin sa Biblia gatudlo kag nagatuman sang napulo kasugo sang Dios true or false number 4 true or false sa Giapon ang matuod nga iglesia ni Kristo sa bugna kapitulo 12 pareho gid sang sa panahon sa mga apostoles ni Kristo gatudlo kag nagahimo sang pariho sang ginaobra ni Ginoong Hesus. Number five, question isulat naton kung ano ini o kung ihambal naton suno sa Ginoo ang iya iglesia magapangwali sa bugos nga kalibutan suno o ano ini nga duha ka pagtuluhan nga nag-operate sa bugos nga kalibutan nga amo ang pagapilian. So may duha kita gin mention sa nagdigad and of course uh, sila mismo ang nagmention sini kag ano ini nga pagtuluhan ang dapat kuno pilian. Duha lang ang pwede naton pilian. Uh, they are operating now in the whole world. Amo ini nga aton nga pagasabtan. So Number one question, suno sa Biblia, pila kapag tuo ang matuod? Siling sa Biblia, sa kapitulo 4, versikulo 4, sa uh, Epeso, isa ka Diyos, isa ka lawas, isa ka pagtuo, isa ka bautismo, isa ka ginoo. So, isa ka pagtuo kita. No? Isa lang Kapagtuo. Hindi pwede itong tanan-tanan, husto. Kap, uh, sunod nga numero, numero dos, true or false, ang pina ka maayo nga pamaagi sa paghibalo sang matuod nga simbahan sining katapusan nga adlaw. Mamangkot kita sa aton mga ginikanan o kon sa paryente. Ang aton sabat false, no? Mali kay kon kita magpamangkot magapamangkot sa aton mga ginikanan, pwede nga magsayop sila. Sa mga paryente naton pwede nga magsayop sila magsayop sila tungod kay wala nila mahibaluan ang kamatuuran siling sa uh, 21 uh, 22 29 sang Matthew siling ni Ginoong Hesus kay nagasayop sila kay wala sila kabalo sang kamatuuran so hindi pwede kung kita magpamangkot kag maghibalo din kita magkadto hindi sa ton ginikanan o kung sa paryente naton kundi sa pulong sang Ginoo nga mo siya nagagiya sa aton number three, Troll falls ang matuod ng Iglesia ni Kristo. Gatudlo halin sa Biblia. Gatudlo kaginagatuman sang napulo kasugo sa Diyos. Ang aton sabat. yes, of course, true. Kay siling niya, atudloan sila sa pagtuman sang tanan kaginatudlo ginatudlo ko sa inyo. Siling ni Ginong Isos sa Kapitulo 28, versikulo 20. Bain, uh, no? 28, 20 sang Uh, Matthew. True false number 4 ang matod ng Iglesia ni Kristo sa Bugna Kapitulo 12. Parihugid sang sa panahon sang mga apostoles ni Kristo Gatudlo kag nagahimo sang parihugid gid sang ginaobra ni Ginoong Isos. Of course, we call it an apostolic church. The teachings of Jesus amuna ang ginatudlo karon sining iglesia. Ang aton sabat true. And number five, suno sa ginoo ang iya iglesia nagapangwali sa bugos nga kalibutan. Ano ini nga duha ka pagtuluhan nga nagaoperate sa bugos nga kalibutan nga aton pagapilian. Siling sa uh, uh, Mary Online, isa ka website, official website sa Roman uh, Catholic Church back in Rome, siling niya duha lang aton pilian. magbantay sa inong pa kag ini suno sa Biblia ukon magatuman kita sa Roman Catholic Church ka magbantay sang Domingo. So ini amo ang Roman Catholic Church kag ang Seventh Day Adventist. Amo ini ang ilagin declare sa ilang official website from Rome. So sining adlaw pasalamat kita nga na subtan naton ini nga mga palamang tanon Kanto kita sa aton bago nga pagatunan karon ang iya ulo ang babaye nga nagasakay kag nagagahom sa sapat ang Babilonia sabugna. bugna apang bago kita magapadayon of course we cannot go forward with our study today without asking God from heaven wisdom understanding guidance kag mahimo naton mga pagtuman sang iya nga mga kabubuton sa aton kinabuhi let us pray father in heaven lord thank you so much for this day that you have given us addition uh, to our life extended from your throne of grace help us to understand our lessons for today by sending your holy spirit to descend in our midst enter into our heart and our minds, dear Father, to lead us and to guide us and even give us power to obey, to obey as we continue to study thy words. Today we pray in Jesus' name. Amen. So, padayon kita diri sa atong pagtuon. Sa nagliga gintunaan naton nga uh, uh, more than 40,000 or less uh, naka register sa Security and Exchange Commission ng mga religion all throughout the world Ag ang Christian denominations nga grupo kadamo sa mga sekta all over the world nga nagaclaim na sila ang matuod if we go to the bible ang biblia nagasiling isa lang kapagtuo, isa lang ka isa lang kalawas isa ka biblia of course pero ang pamangkot karon nga amay uh, may ara madamo nga nagakalain-lain ng mga iglesia sa bugos nga kalibutan. Siling ko kagina tungod kay ang kaaway nagbutang sa ano sang lain nga doktrina, lain nga pagtudlo, lain nga giya halin sa iya galingon, kag indi halin sa pulong sang Ginoo. So, ang pamangkot ko nga sunod sa kadamo-damo ng siling ko 40,000 ka mga simbahan sa sulod sa Kristyanismo, ano kadamo gid ang husto o kung ang tama? No? Ah, hindi pwede nga magdamo nga sila tanan husto. Liwat, magabasa kita sa Epeso 4, 5-4, kag 4-5. Kag May isa kalawas sa isa ka-espiritu subong mga ginatawag ka mo sa isa kapaglaong sa inyong mga pagkatinawag isa ka Ginoo, isa ka pagtuo, kag isa ka bautismo. So siling naton dire ang ulo sini sa kapitulo 1 bersikulo 18 sa Kolosas amo ang aton Ginoong hiso Kristo. Gani ginatawag ini nga Christian Church. Paano naton makilala ang matuod nga iglesia? Sang nagliga ginton an ang isa ka puro nga babayi o kon pure ang 70 Adventist Church gindepek sining bababay, nga nagapatong sa bulan kag karon tun-an naman naton ining naglapas nga Babilonia no kay ang babayi silinya sa pulong sang tagnaanon amo ang iglesia karon tun-an ining naglapas nga iglesia isa ka iglesia nga mas ginpili ang pagpabugal sa baylo nga magsunod sa Biblia and of course kadamo sa mga pagtuluhan karon nga mga panahon sa sulod sa kristyanismo nga nagsunod-sunod sining babaye nga nagapungko siling niya kag nagakontrol sining sapat o kon nasyon nga iya ginalingkuran. Karon, may duha lang kabutang ang pundasyon sa sistema sa pagkadiyos nun, kag ang pundasyon o kon otoridad nga halin sa tao ang aton pagatunan. Ang pundasyon sang sistema sang Diyos nga pag-alagdan ang otoridad iya sang Dios. Ang pulong iya sang Dios. Ang gugma iya sang Dios. Ang kasuguan iya sang Dios. Kag of course ang pagpanudlo iya sang Dios. Paano naman niya ang Revelation chapter 17 ining Babylonia nga ginatawag naton uh, naglapas nga iglesia. Ang iya pundasyon kag ang iyang nga sistema of course ang otoridad iya sang tawo o ang iyang nga pulong amo ang iyang ginagamit hindi ang pulong sang Dios ang binuhatan iya sang tawo kag hindi iya sang Dios of course ang iya kasuguan iya man sang tawo o ginilog man ng iban nga iya sang Ginoo agod nga makover up ang iya nga iya mismo kaugalingon nga mga uh, no Kag, of course, ang tradisyon iya sang tao. Wakaklasi, duwa ka klase ang tradisyon, tradisyon sang Dios kag ang tradisyon sang tao. Kag ini nga duha ka tradisyon naga ano, Karon, siling diri ni Ginong sa kapitulo 7 bersikulo 7 sang Marcos, walay pulos ang pagsimba nila sa akon nga nagatudlo subong nga mga pagtulunan sa mga sugo sang mga tao. No? So, bisan anhon naton ang Biblia nagasilingid permis ang kamatuuran. Kag hindi pwede nga ang ini nga klase kag sistema ang pundasyon iya sang tawo ang awtoridad iya sang tawo ang pulong iya sang tawo nga hindi naton pwede ini nga himuon nga pundasyon. Kay siling diya dire, hindi pagdawaton sang Ginoo ini nga klase sang pagsimba kay gin terminuhan ini sang Ginoong Hesus nga pulos nga pagsimba no nagapanudlo sang sugo sang tawo kag sa bersikulo 9 nagapadayon dire Marcos 7:9 ag nagasiling siya sa ila ginasikway ninyo ang singbugos gid ang sugo sang Dios agod nga mabantayan ninyo ang inyo pinalaton-laton nga sugid sa aton ginatawag ini nga oral tradition no pinalaton-laton nga sugid nga wala sang kapuslanan kag indi mabaton nga klase sang pagsimba ginajustify ini sining babaye pinaagi sa iya nga mga lideres sa sulod sining nga sistema uh, pangbisan anho naton ka justify basta gani nagabanggi o naga nag uh, suay o ko naga kontra sa pulong sang Ginoo ini nga justification manginwala sang pulos no kinanglan kong mag-justify kita sa isa ka bagay na base sa kamatuuran nga amo si Kristo ang iya pulong kag ang iyang kasuguan. Karon ang Revelation 17 nakita naton diri amo ni aton pagatun karon. Ining babayi diin ini siya nag-alin, no? Diin ini siya nag-alin kay nag siya sa aton mga pagtulunan an karon. No, nagasakay siya sa iyang nga uh, ginasakyan nga uh, of course ini nga klase sang pagsimba ginasimbuluhan. Let's go to, to chapter 17, ginasimbuluhan sang babayi, no? Nga naga sa sapat. Let's start uh, in verse 1 sila niya dire. Niyan nagabot ang isasang pito ka manugtunda nga may pito ka yaong sang nag uh, kalalatan kag nagsiling sa akon yari, ya, karika. Karika. Ipakita ko sa imo ang pagukom sang dakong makihilawason nga babayi nga nagalingkod sa ibabaw sang madamong tubig. So we'll study that later kung anong ining ginatawag na nga madamong tubig. No? Anong kaulugan siya sina Kaya eh, siya nagalin, dira siya nagalingkod. Next, sa so verse 2, nagasiling siya nga sa iya nagapakighilawas ang mga hari sang duta. Okay? Wala naman hari ang tanantanan ng nasyon karo may mga hari siguro ara sa Saudi Arabia ya, no the kingdom of Saudi Arabia KSA siguro ara sa England may ginatawag kita ng king and queen of England kag ara guru sa may uh, uh, North Korea may mga ginharian mga ginatawag naton na uh, uh, mga ginhari uh, ang nagalingkod di raya ginakabig nila nga Uh, mga hari, no? mga imperialismong uh, mga pungsod ng imperialismo. No? The imperial uh, kingdom na may mga hari, pagin sila iya. No? Apang sila niya dire sa ato mga presidente. No? Sa ato pa ini nga babae nagpakighilawas o kung nagpakigrelasyon sa tanan ng mga hari sa duta. Kag ang nagapuyo sa duta na hubog sang alak Sang iya pagta makihilawason nakita naton sa picture nga ang iya kamot nga too may ara nga tagayan o kon uh, challenge no nga ah uh, du, uh, bulawan nakita naton the golden cup ang sulod sina alak no ano inang kahulugan sang pagkahubog sang alak na uh, talakayon nato na karon no kadto kita sa bersikulo 3 kag sa espiritu gindalan niya ako sa kamingawan kag nakita ko ang babaye nga nagasakay sa sapat i explain naton karon inaliwat liwat nga mga simbolo nagasakay sa sapat of course kung nagasakay ka sa sapat eh, ikaw ga control sa sapat eh no siling dire sapat nga mapula nga nag nalipos sang mga ngalan sang pagpasipala so ini nga sapat may pagpasipala no o kung ginatawag naton gina insultuhan niya ang Diyos. Kag may pito ka ulo ining sapat. Kag napulo ang sungay. I explain naton na isa-isa karon ining mga simbolo, no? Kag dire sa versikulo 4 nagsiling ang babaye na panaptan sing purpura kag iskarlata. Ang purpura uh, sa aton pa na ang violet o kon lavender. Kag ang iskarlata of course mapula, no? Kag napunian sing bulawan, kag mga tagayan. Uh, kag may tagayan nga bulawan sa iya kamot nga puno sang mga kangilaran. Kag mga kahigkuan sang iya pagka I-explain ta na karon ang iya nga panapto, no? iya bayo. Red and violet kag puno ini sa mga uluyason kag mga perlas o oh, explain ta mana karon isa-isa no karon sa bersikulo 5 nagsaling si dere kag sa iya agtang nasulat ang ngalan nga tinago apang karon yag naton kung ano ini nga ngalan siling niya Babylonia nga dako iloy sang mga makilawason kag sang mga kangilaran sang duta makilawason ang uh, botang balon sina prostitute o kon uh, bigaon. No? Ini nga babayi indi maayo nga klase sang sulundon o kon pagtuluhan. Kay sila diri, iloy. Kung may iloy, ay di may mga kabataan kag makihilawas diapon ang ilang nga kabataan. I-explain ta na karon isa-isa ang kahulugan sini. No? Verse 6 na kita. Kag nakita ko ang babayi nga nahubog sang dugo sa mga balaan. Kag sang dugo sang mga tigbatas ni Jesus sang nakita ko siya natingala ako sing dako so, si San Juan mismo natingala kung natingala si San Juan mas matingala gid kita no kun hindi naton ini pagtun-an ang bugos nga kalibutan ginhubog niya sang alak nga daladala niya karon siya mismo nahubog man pero hindi sang alak no kay siya yang tag-iya sang alak. Ang anong naghubog sa iya abaw ang mga dugo sa mga tigbatas ni Kristo, the martyrs of Jesus Christ, ang mga ginpamatay, sining babayi o kon iglesia o kon isa ka nasyon nga ginagamhan sang iglesia. Di daw amat-amat na naton ini mahangpan sa sining ation. So karon ang pamangkot ko kay nahubog man siya sa pa tigbatas s'yempre ang tigbatas ginapatay no may mga persecuting power in ng iglesia siling ano gani ang ginasimbuluhan sa babayi uh, babayi iglesia no ano naman niya ang ginasimbuluhan sa uh, tubig sa tagna sa biblia uh, ang tubig mga katauhan Silindi diri sa Revelation 17, nagalingkod siya sa madamong tubig. Kag ang madamong tubig sa chapter 17 uh, naga kahulugan sa uh, chapter 17 verse 15 naga diri ang tubig nga imo nakita mga katawhan no o kon madamong tubig naga kahulugan ini sang universal nga klase sang iglesia kay bisan diin nga nasyon ara siya no tanan nga pungsod ara siya when we talk about universal uh, ginahambal ina ang kahulugan sina sa english general o ukon universal sa uh, dictionary kun tan-awon naton, ang isa niya kakahulugan sang general o ukon universal is catholic universal global no bilog nga kalibutan. Okay. Kadto kita diri sa bersikulo 9. Ang ginsaysay sa uh, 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 disciple kag nangin pinadala ni Kristo nga si San Juan Liberador. Bersikulo 9 naga siling siya diri, may pito ka ulo kag may pito ka bukid. Dira siya nagano? ano? Dira <coughs> ginalingkuran sang babayi. So diin siya nagalingkod sa pito ka bukid ang kahulugan sang pito ka ulo nga iya ginalingkuran abi lang tawon naton ining pito ka bukid o kung pito ka ulo diin sa bilog nga kalibutan ang syudad nga may pito ka bukid ay amo inang kahulugan sang pito ka ulo sining sapat o kung uh, pungsod wala sang iban kundi ang pungsod Roma no may seven hills sa siling uh, in New International Version ang pagtawag no? sa sini kung lantaw natin ang Rome nga na built sa tunga sini ang siyudad sang Roma may ara ginatawag naton nga tat uh, na pito ka bungyod o, o bungsod o kon hills no so nagabaton siya sang iya lingkuranan halin sa Roma Abi lang taon naton ang ginahambal diri sang isa ka professor sang history sa University of Rome si Libyanka nagsiling. Sa nagtalos-talos nga mga Caesar. So alin sa isa ka mga no kay Julius Caesar, uh, Tiberius Caesar no, ga bulos-bulos lang ni sila no. Nagtalos-talos man ang mga papa sa Roma. Mapatay ganing isa, busla naman sang isa. Sang si Constantine nagbiya sa Roma ginhatag niya ang iya lingkuranan sa papa. Sining si Constantine ang uh, the latest emperor na nagbiya sa Rome bag-o niya gintugyan ini ginhambal uh, ang lingkuranan niya kung no gin tugyan niya sa ano sa obispo sa Roma o kung ang uh, lingkuranan o kung ang iyang authority, the political and the civil authority, nga ginhatag sa Papa sa Roma. siling Ling Padirinis sa uh, libro Stanley's History, page 40. Ang Papa nagsulod sa bakanting lugar sa mga imperador sa Roma, labi na kay Constantine, no? gin uh, panublik ang dungog kag ang ngalan nga halin sa paganismo man ang Roma bag siya naging Kristiyano pagano siya anay no si Constantino nagbilin sang tanan-tanan sa obispo sang Roma ang iya pagtoo, ang iya nga mga practices ang iya nga mga uh, lingwahe. tanan ginhatag sa Roma ang papasi amo ang espiritu sang napatay nga imperyo sang Roma Gapungko nga may corona sang iya lulub, lulubngan. So may corona. Ining corona, nagasimbolo ini sang otoridad. No? Apang dito sa sa mga napatay nga mga emperador sa Roma, o kung mismo sa imperyo sa Roma, siya karon ang nagaano nagalingkod dira no sa aton pa nagbaton sang iya lingkuranan halin sa Roma kay ginhatag ini sa mga imperador sang Roma Siling diri sa versikulo 9, ang pito ka ulo, amo ang pito ka bukid nga nga ginalingkuran sang babaye, no? Magsiling kita ginalingkuran, that is uh, present tense, no? Kag dira siya karon nagalingkod. Nakita naton, no? Nakita naton. Ara siya karon nagalingkod dira. Uh, gusto ko ipakita sa inyo ang origins of Roma, ang ginalinan sang Roma nga sila niya may pito o the seven hills of Rome ang iya nga title diri sila niya ang ginhalinan gid ang land of Rome ay napasad ini sa mga kadamo nga mga pribilehiyo ang siyudad mismo napasad sa pito no ka mga bukid nga shadow kalisod sudlon sang gusto magatake sa iya Amuna um, nga ang Rome wala gid makanker wala gid mapirde halin sang una no na divide lang siya apang wala gid siya na pirde siya do ka budlay sudlon kag pirdihon uh, located ini didto sa may Tiber River sa Mediterranean Sea kun sayuron pa ining mga katawhan indi dali dali makasulod didto kag makahimo sang ginatawag naton nga mga negosyo sa bilog nga riyon Hmm? I mean, uh, uh, madasig sila gali nga makasulod tungod sining suba, no? Sang Tiber River. Uh, sa aton panangin sentro siya sang kalakalan. Uh, ang uh, Pungsodroma. Sabi, ilan taon natin kung ano ini nga mga bukid, no? So, arat dira sa screen, makita natin the Tiber River, no? Tiberin sa Marsfield sa Mediterranean Sea. Diri sa babaw makita naton ang Cernal Mountain, sunod ang Vig uh, Viminal Mountain, then ang Esquiline. kag sa idalom niya nga uh, party din ang Caelius, no? Diri naman sa nawala nga bahin ang Capitol Mountain, ang Palatin Mountain kag ang uh, Aventine Mountain hasta karon ara na sila dira no kag indi naton pwedeng i uh, underscore o, o kon i um, hambalon naton nga daw indi na tuod ang imo no so sa aton pa ini nga uh, mga butang nakita naton nga ining mga hills kag uh, tungod sining uh, river Tiber dali sila makasulod sa pagnegosyo o kon sa pagbarter no so makita naton ini nga iglesia di e nagali kay nagapungko siya na base didto sa napulo ka hill o kon napulo ka bukid o, oh, ang iglesia na base didto sa Roma well in fact indi lang ina do makatilinga lang at ang natin, naton kay indi lang iglesia nga to didto kundi kombinado ini sang dua ka sang iglesia kagsang sang estado ang pagiuusa sining duha no of course uh, nagalingkod nga iglesia nga babayi amo man siya ang naga sa estado sining uh, pungsod Roma so ang paghiusa sang iglesia kag estado the church and state combined according sa ikaapat naton nga clue no so tungod kay may Diber ang simbahan Kaya kung na tao naton diin dapat ang simbahan magakwa sang iyang pwersa o kung sang iyang uh, gahom of course alin sa langit ang iyang otoridad apang kung uh, ang isa ka nasyon wala na nagakwa sang iyang na gahom o kung otoridad o kung direction alin sa langit of course uh, hindi na naiya sang ginoo Ti tungod ini nga iglesia may isa pagit kagahom nga nabilin nga iya sang estado sa aton pa pwede niya kontrolon ang hindi magpati sa iya ng mga pagtuluhan kag pwede niya nga ano ipersecute o kon lagson niya kag piguson niya kag piliton niya nga isikway ang iban nga mga pagtuluhan ang official niya nga pagtuluhan lang ang dawaton So dire, lang tawon naton sa bersikulo 6, nagasiling kag nakita ko ang babayi nga nahubog sang dugo sa mga balaan kag sang dugo sa mga tigbatas ni Hesus. Di modo ining simbahan kun indi kaya magpati, patyon ka, no? Lagson ka o pabudlayan ka. Ipersecute ikaw kinanglan i mo kag ang uh, solumente nga imo ang official nga reliyon, sang sina nga uh, pungsod Roma. Sa aton pa ang ikalima nga simbolo nga nakita gintalakay naton ang pagpangpigos sini nga iglesia. Ang mapiguson gapangpigos ya nga klase sang iglesia. Gapamilit no? Well in fact 50 million Christians sa early Christian time ang ginpamatay, no? O masubra pa. Diri makita sa Great Controversy ng libro gin sulat ang history sa Rome, uh, page 23. Siling niya diri. Sa mga 13 siglo or 13th century, gintukod ang pinakamakahalanguyo sa tanan ng makinaryas ng papanhon the machinery of papacy, ang panawag sini the inquisition o kon ang pagpangusisa. Ang una kinanglan, magkumpisar kagid. Kahit kung hindi ka magkumpisar, ah, dakpon ikaw. Kag madali, mas, masapuan kung sino diin nagapanago ang mga ah, nagluib sa ilang nga pagtuluuhan, sa official nga pagtuluuhan. Silinya dere, sa tago nga konseho ni Satanas, kag iya mga manugtunda naggahom sang panghunahuna sa mga tawo di ginapilit ka gamhan gidya ang mga desisyon sa mga pumuluyo samtang ang indi makita nga mga manugtunda sang Dios nagatindog so saksiman ang mga holy angels of god nagasulat sang maragtas sang makahalanguyos nga binuhatan sa tubangan sa mga mata sang tawo Babilonya nga dako nahubog sang dugo sang mga balaan. So, isa ini ka halambalanon kinatawag ini naton nga uh, mga termino maging gamit. Agod nga ilaragway kung paano nila gin uh, persecute ang mga katauhan sang Dios. Ang minilyon nga malilapa nga naga uh, uh, nga napilas sang uh, lawas sang tigbatas nagsinggit sa Dios para balusan ang malinapason nga gahom tidira makita man naton no nga ginabitay no uh, kagbutangan sang uh, bitay nga ang kamot hindi diri ginabitay sa tubang no ginabaklid sa likod kag amtis um, siya bitayon ti ma niya imo baga sa atubangan sa mga prayle kag sa mga pare no dira ginapersecute kinanglan i give up mong imo pagtuo nga bag-o hindi pwedeng nga, uh, hindi ka magsunod sa ila kay patay ka ang TL nabutangan pagid sa mga dalagko nga mga bato nga pamugat ti patay timuran no Lantaon naton, ang siling diri sa Congregation for the Doctrine of the Faith ini isa ka uh, profile nga ginaangkon sa uh, iglesia sa Roma. The Congregation for the Doctrine of Faith was originally called the Sacred Congregation of the Universal Inquisition. Uh, sa laktod nga pulong, lantawon naton, pangkalibutanon ini ang iyang nga uh, gahom agod nga lapason ang pulong sang Ginoo kag pamatyon ang nagasunod sa Ginoo kag sa NPR isa ini ka nabalhag o isa ini ka uh, uh, printed uh, news didto uh, dito sa US sa April 17, 2008, sa pagbisita ni uh, Pope Benedict uh, Benedict XVI, nga anay uh, si Cardinal Ratzinger, no? nakita diri nga uh, kon naton lang taon kag ipa lapit-lapiton no ara no pula iya nga sapatos Kung ang mo do ka sosyal no lain sa iban pero may ginhambal diri sa sininabalhag nga uh, report. Ginsulat diri re ni Lawrence, all things considered ni Cunningham siling niya, uh, professor ini sang theology sa University of Notre Dame dito sa Rome, niya kilalaman siya nga uh, agalon sang uh, kabantugan sa Katolika, uh, the professor of theology considered as a master sa mga Catholic trivial nagsiling naghatag sang madamo nga ihibalo kon ngaa ang papa gusto sang pula sa iya sa paginun-anon niya kay uh, uh, Michel Norris no isa ka halang don nga manog himo sang layih dito sa Estados Unidos Nga ang kolor nga pula nagpahanumdom pahanumdom sa dugo sa mga martir o mga testigo ni Kristo ang pagpaagay sang dugo. O, dira, makita naton ang sila mismo ang nag-ako, no? nga amuna ang uh, meaning nga ang ginasoksok na permisang Santo Papa Kagunan taon natong liwat sa Mail Online, March 14, 2013, the Pope's outfit, ang iya nga ginasok-sok na pala, kung makita, kita nga kalaba, sina, uh, ivory wall, hindi na iya ordinaryo nga klase, isang tela, no? Ang iya nga uh, butunes, 33 kabilog, nagasimbulo ina sa edad ni Ginong Yesus, Sangin execute si Ginoong dito sa pungsod uh, sa diin ang Roma amo ang nagahari sa si Israel no? Kag uh, dugang pa He will also wear a white skull cap no nga do dira lang gid sa bagol mo lang asta no wala galapaw. A pair of red leather shoes no? Kag ano pa and a museta which is worn over the shoulders. Ining kapang agamay no? Sa babaw sang sutana. Kag sila niya, the six pairs of the red shoes, may mga, ano sila pirmi, may mga reserba, no? The color to represent the blood of martyrs. Sila mismo ang nag- istorya sang maragtas kung ano na tabo sa ilang nga pungsod no famously worn by the retired Pope Benedict the 16 were also grafted no crafted in advance nakita so, kita gid naton ba oh lan naton ang sunod ah may sunod dire sila niya ining babayi may ginaano siya may ginasuksok siya nga uh, bayo ang kulay sang bayo ya yeah. red and Purple, Paul. Revelation 17:4 ang babae na panaptan sing purpura kag iskarlata. Ari ang iskarlata, ari ang purpura. Kita nyo purple. Amo nang ilang official nga ginasuksok Kung may ginahimo sila nga isa ka pagtililipon. Kagang iban sa ila nagasoksok man sang pula. Official color ni sang uh, Roman pontiff, no? o sa mga balaan sa Roma. Kaya kung magtipon na sila, ina tungod kay uh, may ara sila nga hisugtan. No? Pasodlon sa ilang nga canon law. I-canonize nila ang isa ka tao kag mahimo nga santos. I-canonize nila ang isa ka uh, sa ila kasuguan ang uh, isa ka layi kag mahimo na siya nga official nga kasuguan. Both in the church, in the state, no? So, ano na siya. Uh, the canon uh, law nga ginaubra sining uh, pagcanonize nila sa mga kasuguan kag mga pagtuluhan. So, ang official colors sa Rome, matawag naton, no? Nga purpura kag iskarlata. Next naton nga pagatalakayon diri. Um, verse four nga, ang verse 4 nga silingya ang babaye o kun iglesia na punihan na na dekorasyonan siya sang bulawan kag mga uluyason kag mga mutya sa iyang lawas no bulawan uluyason mga perlas mga mutya bulawan saton pa uh, napunihan na sang mga alahas Mahal ni mahal ni mga lahas no kita to na bilog na picture sa uh, digto mismo sa sulod pa lang sang templo sang Roma e kita nyo na ang mga uh, kulay yellow ang mga gold na uh, it's not uh, just uh, a simple kind or type of gold mga malahalon ina pure gold no uh, well in fact kun siling naton ti ang manggad sang bugos nga kalibutan hindi makatupong sa manggad sang Roma, no? Hindi isip nga manggad o matupungan man sa bilog nga kalibutan bisan sino ang magtindog. Sila ang nagakontrol sa International Monetary Fund, ang uh, sila man ang nagakontrol sa uh, uh sa bugos nga kalibutan, the World Bank, no? Kag kunan tawon naton, uh, isa ka makahalanguyos nga talan kay siling niya diri sa may Biblia ang ang tugon sang Ginoo sa 1 Timothy chapter 2 verse 9 subong man ang mga babaye tani magpamuni sing panapton nga nagakaigo nga may kaugdang kagkaligdong ning makita mo wala mo ko sa iya no daw babaying uh, pure nga pagkababayi no apang hindi eh kunang taon mo ang nagasakay sa sapat hindi siya uh, ugdang no bugalon Daw wala sing pagpaubos nga makita sa iya Daw wala sang kaligdong kay bungisyos gidiya ang iya ano nga panapton Hindi nga may sinalapid nga buhok o kon bulawan o kon mga mutya o kon panapton nga malahalon Hindi mo kinanglan niya ang magpagarbo ini sa mga babayi nga gusto sang Ginoo nga iya sang Ginoo siling diri sa siling ni Uh, A. Nampon, no? Catholic Doctrines as Defined by the Council of Trent, page 157. Tradition, not scripture, is the rock on which the Church of Jesus Christ, the Church of Rome, is built. So, tradisyon niya, wala sila yan nagasunod sa pulong sang ginoo. Ang isa pagdiri nga makita natin, uh, the artwork entitled, Faith's triumph over heresy. Nakita natin diri, madipek natin ining babaye, may duwa ka, ginatawag nato, no? Duwa ka, mga martir. Uh, hindi magsunod sa iya, ginasikadan niya, no? Ang babaye, ginasikadan niya ang duwa ka, mga martir. Kaga, uh, sa dalom-dalom sina, may nakita kita nga daw may bata, no? Oh, may anghel nga nagabasa sa Bible. Actually, wala na yan na ginabasa. Kung isipon naton, ginagisi niya ang sulod sa Bible na. No? So, kabalugid sila kung ano ang dira mo na makita sa sulod sa ano? Sa sulod sa simbahan mismo sa St. Peter Cathedral dito sa Rome, no? sa Italy. So makita natin kung ano ka matuod. Sila mismo may simbolo sa ilang uh, ginapractice. Si Sila Cardinal Joseph Ratzinger karon nag-resign nga Santo Papa nga uh, si Pope Benedict the 16 sang 1992 ginsulat niya ini sang siya uh, isa pa ka cardinal The Roman Catholic Church is wiser than the Bible ang Roman Catholic Church kuno mas maalam pa sang sa Bible. No? Pagpasipala hindi. Pasipala gid eh. The word of God alaman pa sang tawo ukon sang iglesia sa Roma and is capable of what? Of contradicting it. Pidi nila kontrahon. Kaya wala kasi may mahimo da ila niya decision ah. no? Anyway, wala lang ginbasa ko lang. Siling niya pagidiri, Uh, may ara siya nga tagayan. O, oh, gaidlak ko. O, oh, dako. Pagdagaawas ang dugo. Kung nang tao na ang sulod niya sina, no? isa ka pagtuluuhan niya No? So, niya, chapter 17 verse 4, nga may tagayan nga bulawan ang iya kamot nga puno sa mga kangilaran makangilil ad ang ara sa sulod mga kaigkuan sang iya pagkamakihilawason so dira nakita naton may tagayan ang Babilonya. No? Number 8. Hindi kamo mga king sa ha. May tayag istorya di sa mga tao nga ara sa sulod kundi gina-istorya naton ang sistema nga ara sa Roma Naging pa, inom ini o kon gintudlo ini sa bilog nga kalibutan ara oh, May tagayan man siya. Oh. Ang Babilonya nga babaye, may tagayan, ti may tagayan man siya no? sa ilang uh, mga coins arag yapon ining babayi sa likod no may tagayan man Kag, uh, sa sulod din na, may naga silak nga daw iya sang adlaw nga tagayan ara padako dakoon ta bala nan no tigi na dunga na ko magsantos nga misa makita mo na ah. no ang kali sa babaw niya may round nga siling lawas ni Ginoong Hesus crack to lilang tawon naton sa original sina ina adlaw no uh, hindi na lawas ni Ginoong kundi adlaw ina no may silak sang adlaw ara sa ilang uh, coins nakita naton okay so wala lang gusto ko lang makita nyo kag i-compare naton nga ara na dira sa sulod sang tagayan well in fact ang biblia nagasiling ining uh, bulawanon nga mga pagtulunan nga ginatan-aw naton karon nga hindi ini nagakahulugan nga gina away naton ang mga Roman Catholic brothers and sisters naton no hindi no ginapakita lang naton ang uh, misteryo sining mga simbolo dira sa Book of Revelation chapter 17 kun lang taon naton inang tagayan may kamatuuran man apang may mga butig man nga ara dira gintawag ani nga kangilaran kag eh makihilawason so it is a mixed up of truth and error no paganism and christianity christianity combined kay nga aman man si si Constantine, nga emperador sang roma wala man to siya makonverter gid ang iya lang purpose nga nagkristiyano nagpabaptize siya to become a christian halin sa paganism belief pagkadto sa Christianity kay loyal niya nga i-save ang Rome kay tikon gahati kun indi united ang isa ka pungsod matumba na sa mga kaaway in order that Rome will be united once again ang mga bag-ong converter nga mga Kristiyanismo Kristiyano uh, upod sa mga daan nga nagapati sa pagano nga pagtulunan ginupod na lang sila that is why masiling naton isa isa ina ka kompromiso no kag kun lang taon naton diri sa Catholic Cardinal John Henry Newman, Development of Christian Doctrine, page 372, nagasiling, ginsugiran kita ni Eusebius. E Eusebius, isa ini ka uh, leader Japan no? dito sa Rome, Emperor Eusebius. Nga agod mabaton ang bagong reliyon para sa mga tumuloo Okay? Ano ko nung imuon nila? Si Konstantino nagbalhin sa Iglesia sang tanan na pagpamuni nga ila na nga daan na andan sa ila daan nga pagtuluuhan. Kung ano ang ila nga tradisyon kag kultura sang daan nga paganismo nga pagtuluuhan ginpasulod dyan na sa simbahan. Ano pagid So makita naton ini padayon sa pagbasa ang paggamit sang templo. Ano pa? Ang paghalad sa mga santos nga pat, nga patron, no? Ano gahalad ka bala sa tiilan sa mga patron? Ano pa gid? Ang insienso, no? Kandila, balaan nga tubig o kunin nang natawag naton bindita. Hindi man ko sang una naghalin mo, no? Ga amuman kami sinaay, no? ang incenso butangan mo sa sang na ang golden incense nga may baga butangan mo sang kamingyan, yan mo so ginatuob ang bugos nga no nga sumilimba magina kita nga prosesyon o kon ang pagparada sang mga ribulto ang sing -sing sa kasala inatanan-tanan siling niya ginsulat dire nga ang pag-atubang pag, pag sa sidlangan uh, sa Kapitulo 8, versikulo 22. Ang uh, eksikil makita natin dira nga uh, ang mga daan nga mga pagano ginpakita dito kay Propeta Exekiel nga nagatuwad sila, nagahapa sa pagyaob sa pagluhod sa atubang sa nagapasaka nga adlaw sa ginatawag sidlangan the sunrise sa worship. No, kung nakita man natin ang pula nga uh, timbulog na bala sa bandira sa mga Hapon, it's a kind of worship also to the sun. Hindi lang na sa Hapon kag sa damo pa nga mga pungsod gina ina. So, sa pag-atubang sa sidlangan, santos o kon sa mga imahen, sining ulihina. Na. Tanan naghalin sa pagano ngagin pakabalaan paagi sa pagbaton sang simbahan gindawat ina kiti imperador, nagpabautismo indi ka imo ya ang mapintas nga imperador nga pagano mahimo nga kristiyano indi ka magbaton galing may kompromiso nga natabo ini nga kompromiso nga natabo nga ang teachings ang practices ang tradisyon ni Constantine ginpasulod sa simbahan church history century 2 chapter 2, section 7, nagsiling diri ang libro. Ang Kristyanismo, nangin isa ka gintukod nga reliyon sa imperyo sang Roma, kag nagtalos sa paganismo. The first Christian dito sa Roma, nahimo nga isa ka reliyon ina in exchange to paganism Kristyanismo sa panahon sang madulom nga panagon. dark ages wala sang Bible no Gimpang sunog ang Biblia kay kun taon natin, ang Bible is kapawa ginawa tudlo no 1195 sang uh, Salmo nagasiling ang imo pulong kapawa sa akon mga tiil kag suga sa akon mga banas Di madulong nga panag-on, wala sang Biblia. Matawag naton nga ginbautismuhan nga pagadismo. Baptized paganism. Combination sang paganism kag Christianity. Ginbautismuhan pero wala makonverter. O. Oh. Kunang naton ang ilad uh, Dios nga si Dagon, gintawag ini nga fish god. Ang iyang uh, description sini makita sa Judges chapter 16 verse 23, First Samuel chapter 5 verse 2 to 7, First Chronicle chapter 10 to verse 10. Uh, pagpaagisod sang mga panag-on gintun andere. Uh, si Dagon actually. Ang half niya isda, ang half niya tawo, no? Uh, kung lang taon ta, may siya sa babaw nga isa ka isda nga pag uh, kag ang iyang half no tao uh, sa una may uh, drama sa Bombo Radio I am not promoting Bombo Radio here may drama sa nga kondorilya at totoo ya ang iya nga uh, ulo iya sang kondor kag ang iya lawas iya sang gorilya tilain man to ya uh, din nilaging ko na iya nga uh, description pero si Dagon ang ilang nga sa mga pagano nga gin-adapt gyapon sa Rome ang mga uh, ang lawas niya nga, to nga isda ang piyakya iya sang tawo lan tawo naton diri ang lifestyle sa uh, Santo Papa something fishy no nakita naton nga ang iya nga kalo do kurti sang baba sang isda nga naganganga no o kita naton Uh, diri sa piyak do may himbis pa. Wala lang, gusto ko lang ipakita sa inyo. Karon, uh, ang tagayan nga bulawan gali simbolo sang makahulubog nga butig nga doktrina o kung pagpanudlo sining babaye. Mamugin pa inom niya ni eh, sa tanan nga no. Sa tanan nga hari sang duta, tanan nga pungsod na hubog sang iya nga doktrina o kung sang iya nga makahulubog nga pagpanudlo nga mahubog ka, ma-confuse ka mo. Nga ah, iti do tuod man, daw, hindi man tuod, lugad duha duha ka. Okay, una diri, tunan nato, ini ginatawag naton nga doktrina nila, nga pagwisik-wisik. Imbes nga bautismo, paagi sa bindita o kung tubig nga balaan, excuse me, mainom ko diyan isang tubig, pero hindi niya bindita. no? Dito to na halin sa kwan sa banga ni Brother John. Sini nga tion tun-an naman nato niya ang tuntuod nga bautismo nga halin sa Bible, no? Biblical nga pamaagi sa bautismo nagarepresentar sa kamatayon o kon paglubong o kon pagkabanhaw. siling dira sa Roma sa is sa sa is ang daan nga pagkatawo ginlansang sa kay Ginoong Hesus nga kamatayon. Gani subong sa Ginoong Hesus si ginlubong, inlubong man niya sa tubig ang tao nga patay na. Man mo kundi di mo na paglubong ang patay baho na. No? Pero kung ilubong ni mo ang buhi, eh, that is a crime. That is why na mapatay. Gidaanay. Anong mapatay? Ang daan nga tao o kung ang daan nga batasan. Agod sa paghawas niya sa tubig, kaangay nga si Ginoong Isus na banhaw nabanhaw man siya sa bagong pagkinabuhi. Ang na ginahambal sa Roma sa is, no? Tunaan ta na sa sunod nga pagtuon nato, no? So, hindi pwede nga wisik-wisikan mo lang o kung itulot oy mo lang sa isa ka baso nga tubig ang bautismo. Isa pagid kabutig nga doktrina sa Roma ha, hindi sa uh, mga abyan naton nga mga Catholics, no? Pas, pasailo a kag uh, hangpan ninyo mga abyan kag mga hinigugma pag simba sa ribulto siling wala man kami ga simba pero basta galuhod ka isa ina ka pag uh, simba no siyang si uh, Peter pagkadto kay Cornelius naghapa nagluhod nagyaob si Peter sa iya uh, si Cornelius nga mawali si Peter to sa mga Gentiles ambal ni Peter nya tindog ah. Nya yeah, parios lang kita manug alagad sa Dios, simbaha lang ang Dios. Meaning pa ang paghapa o ang pagluhod simbolo ina sa pagsimba. Niya yeah, tindog ah. ang Dios lang atol nga ludhan, Hindi lang yaya ang tawo. Ti si Pedro gani ula magsugot no. Kapin pagid ining mga rebulto, ari damo, damo oh. Kung magkadto kita sa St. Peter Basilica, ang iya nga pader kag sa babaw sina napunan sa mga pinagkit, o oh, Ukon mga ginukit, nga mga eskultura sa mga lain-lain nga mga gods and goddesses of the Greeks and the Romans. Kanda Jesus, kanda, ah, hindi ko napagmit lang kadamo. Sina, no? Anyway, may isa din rin uh, ginatawag nilang uh, si Mama Mary, kuno the worship of mother and son. Ang ginakarga, sina, ko, no? si Jesus Christ. Pero bago sina, kung lang nato na ito ng istorya, uh, si Propeta Jeremiah naghambal sa chapter 44 verse 19. Nga gasunog sila sa mga halad nila, kag nag-offer uh, sila sa kay Astoreth, the queen of heaven. No? Kag ining queen, gintawag na sang ulihi, eh. maginatawag kita nga mother and son worship, ah, uh, ang ibang sina gintawag nila nga si uh, uh, Semiramis si ang mama ni Tamos kasi Tamos ang na siya ang bata nga ginasimba sa mga Egyptians kag sa mga Babylonians at adto anay na every time nga magsaka na gani ang adlaw uh, na si Kwan ari na si Nimrod nga tatay ni Tamos oh siya so, mo na nga mga pagsimba pero karon ginilisan lang ang ngalan no sang bag-o nga klase sang pagtuon kay ti daw tuod man daw indi daw malibog gani ka no si Mama Mary ginasimba o pila na kabilog karon aton ginasimba so lang tawon naton ini nga mga butang si Astoreth si si Miramis Diana da, damo damo na sila ngalan sa lain-lain nga, -lain nga pungsod pero asubong dito sa Roma gitawag kay Mama Mary you know Mama Mary is very very uh, wonderful mother of uh, Jesus. Galing kay uh, ang tao lang ang nag-declare na simbaho naton siya kag hindi iya ang Ginoo. Lantawon pagid naton dire. Oh. Ti isa ini ka picture ni Jupiter. Isa gyapon ka dios dios ang mga Grego kag mga Romano. Apang karon may bag-o siya nga ngalan. Ang niya subong nga bago oh, si St. Peter, no? Kag nang lang taon naton may ara pa siya nga sa babaw na bala nga round uh, naga-depict ina sang adlaw giapon, no? The sun worship. Kag kun nang taon naton gamo na siya o oh, ga V nga kamot sa aton pa he is in control of the whole world. Tekun nang taon naton didto na siya subong sa sulod giapon sang simbahan sang St. Peter. Cathedral, Basilica sa Rome, Italy. Ngalan niya subong nga bago, oh, Saint Peter. Kag damo to nagakadto na kag magluhod, kag magkiss sa iya nga tiil. Again, si Peter wala magsugot ng simbahon sa ni Cornelius sa chapter 10 sa binuhatan apang karon damo to ya ang nagakadto kag magsimba sa iya, magkiss sa iya, simbolo sa pagtahod. Apang ang Biblia nagasiling dire sa kapitulo 2, dos, versikulo 12, ang salmos nga ikis naton ang son, S-O-N, capital letter S, si Jesus na. No? Dapat siya lang aton nga itahuron, hindi lang to si St. Peter. Ah, no? Kay si Pedro, lakini magsugot, sang siya buhi pa, karon kay uh, Rebulto na masugot, ayhan siya, kapatay na siya. Uy, nagkalakakas na gani ang isaya ka, ang iya, nga wala na siya. Sam na lang dilbilin. Oh, hindi. Big toe. Ang thumb kamot mo, no? Big toe niya na lang nabilin. Kaya ang iyang uh, mga uh, small tooth nagkala pudpud na sang halok. Sang tanan nga nagkakadto dito ko magbisita. Sa pa ang Roma mga abyan, no? Ang Roma nagpatalikod sang minilyon ka mga tao palayo kay Jesus nga sa lutani eh, magpakadto sa kay Ginoong Hesus nga ah, damo pa sang alagyan damo pa sa mga patron dapat isa lang ang aton ginapatronage si Jesus Christ lang ah, siya ang alagyan pakadto sa amay Exodus 20 verse 4 and 5 nagsiling dili ka mo maghimo sa inyo sing larawan nga tinigban dili ka magyaob sa ila o kung magalagad sa ila So, klaro katama ang Biblia. Ano pagid? Ari pagid ang pagpakabalaan sa Domingo, ginto na naton sa nagligad, The Catholic World page 809, ang adlaw amo ang nauna nga Dios Dios sa mga pagano, gina-worship nila na, no? Gina-simba nila, ginahapan, ginaludhan nila basta nga mag uh, subang na ang adlaw o kon sunrise. Sa amo nga tion ang iglesia, silinya dire, o kon ang iglesia sa Roma, do may buot silingon. Bantayi ang daan nga ngalan sa paganismo o Domingo, adlaw sang adlaw. Sun day, adlaw sa mga adlaw. So siya gid ang pinaka pinuno gid. Dugang padiri, ini nga Domingo magpabilin nga balaan sino nagdeklarar the Catholic world, no? Kag ang Domingo nga pagano ginhalad kay Balder nga among ilang nga sun god o gintawag kay Nimrod sa lain-lain nga magpanawag no o kon kay Thamos Nang in Domingo sang Kristiyanismo balaan para kay Jesus who declared it the Catholic world sa aton pa diri sa Catholic record September 17 1893 dugang pa sila niya diri ang Domingo gintukod hindi halin sa kasulatan apang uh, ano pinalaton-laton nga tradisyon kag nangin pagbulutan sa katolisismo amo niya gahom no The Catholic Mirror December 23, 1893, silindirin ni Cardinal Gibbons. Nagsulat siya mga rason kag paghangop sa pagbaton sang isa ukon iban pa nga mga talos maskin diin lang sa ila ang Protestantismo pag ang pagbantay sa pagpakabalaan sa Sabado ukon katoliko kag sa pagpakabalaan sa adlaw nga Domingo ang kompromiso imposible sa aton pa you have to choose hindi pwede duha isa lang pili ah. hindi pwede compromise galing the master of compromise ang Rome nga ah, ging combine ang truth and error pero karon sa pagpili mo isa lang imo pilion it's either you will choose the word of God or you will choose the word of man. So, kung muna iya ang kulay kompromiso. And of course, there sa a uh, gintunan naton sa ila sinulat nga gin ako sa uh, Rome that the act sa pag-change sa adlaw nga inugpawayalin sa Sabado pa sa Domingo is the mark of her ecclesiastical power. Ang gahom sa iya uh, pagbulutan over all religions of the world. Power as an authority in religious matters. Ang patin sang sapat o kon marka sang sapat. Kaya ang patin sang Dios na pagkit diri sa iya nga kasuguan sa Kapitulo 20, versikulo 8 sang Exodus. Remember the Sabbath to keep it holy. The seventh day is the Sabbath of the Lord thy God sa atong dirigin pakita ang iyang uh, mga elemento sang isa ka chapter 20 verse 11 sila niya ang iyang ngalan Ginoong Dios nga nagtuga sang langit so siya manunuga sang duta kag dagat so amo na mga teritoryo ang tanan nga iya tinuga iya inaginsakpan labi sa tanan ang imo kagang akon dughan kag una dapat magpasakop sa Ginoo kag ang silio the seal of the living god the shabbath in israel uh sabado in latin inopahuhuy sa ilunggo uh, kag uh, aton ini panumdumon nga ang isa kapag panumdum sa paglalang sining kalibutan amo ang sabado Biro diri sa Time Magazine, November 4, 1996, makita naton ang uh, Santo Papa nga si Juan Paulo II nga nag uh, waves ang iyang kamot. Pero may ginauyatan nga isa ka cross padako-dako unta para makita ta. Okay. Nga ginahang ang isa ka tao. Kag ang iyang uh, halambalanon dire the Pope says we may descend from monkeys. No, ko kita nga dira katahalin sa mga amo. E, sugot ka mo sina. Iyan niya ni Darwin nga theory. No? Charles Darwin theory nga bawgin uyatan sa Batikan nga. Dira kuno kita halin. Nga ah, man kung magbalik kita sa si creation nga ang Dios ang nagtugas ang tao, hindi pwede nga isikway nato ng inog pahuway no? Sa dira mismo nga pagpanudlo, gin ilisan ini sang secular nga klase sang pagtudlo nga halin kita sa amo nga sa tanan-tanan nga mga unibersidad. Labi na sa unibersidad nga ginagamhan sa uh, uh, mga uh, Roman Pontif uh, pontiff ti ulan taon nato no? ang pagtudlo dira ya Charles Darwin versus creation sa Bible no So nag-aaway na nga mga prinsipyo, hindi kita matingala sina. Hindi malibog aton ulo ha. Kaya atong an subong ang Biblia. Hindi kuya magsugot halin ko sa amo. No? Pero kung mag-adlaw nga inong pahuway ganyan akong dumduman, so sigurado gin nga ang tao ginbuhat sang Diyos, hindi halin sa amo. No? So muna ginatingwaan gin sang kaway, nga gubon ining sabado para nga makwa inang silyo kag malapas ang sugo sang Diyos. Ano Pag -aid? Pagpakabalaan sa Domingo. Amo na yaya ang uh, doktrina. Kung lang tao na diri sa picture, another picture nga makita dito sa sulod sa St. Peter Basilica, ang babae, ginalapak o kung ginatungtungan niya ang bilog nga kalibutan. Dito sa chapter 12, sa Revelation, bulan. Iya ginatungtungan, iya bilog nga kalibutan. No? The planet Earth. Kagdayon may ginahakos ining babae, nga ginasimbuluhan ining babae, nga iglesia. Doe, may ginahakos siya nga baby. Abi padako dako unta. Ah, indi baby ang ginahakos niya. Adlaw. Sa aton pa. She loved the sun. That is why Sunday si Balder. Okay? Wala lang, na, tama lang gid no kay ara mismo sa ilang nga uh, porma dito sa uh, Vatican ang uh, ginatawag naton nga uh, solar wheel. Dako dako nga ano? nga plaza sa siyudad nga may silak sa uh, mga adlaw kay sa tunga sina may ginatawag kita nga obelisk halin ina nga struktura sa Egypt ginpasulod nila dira kun sa aton pa isa ka simbolo sa pag-uswag kinatawo sang tawo blasphemy kay lang tawon naton dira sa mga babaw sa ng building sina solar wheel may mga nagapatong dira gyapon nga mga ribulto no, mga gods and goddesses of Romans and the Greeks. Ah, okay, nakita na naton. aton pa gasimbagid sila, no? Nagatutok sila sa ano, sa adlaw. Ang boom mismo sang ilang uh, may buho na da sa tunga. Yeah, every time nga uh, mag uh, udtong adlaw makita gid tanan nga silak nga sa sulod sang simbahan sang St. Peter. Next, ano pa nga butig nga doktrina ang makita naton? Ang kalag kuno immortal, hindi mapatay ang kalag, no? Amo na pagtudlo alin sang gagmay pa kami sa balay, sa simbahan, sa eskwelahan nga ang kalag hindi mapatay. Ti ano ginahambal diri sang uh, Watchman ng uh, nga libro April 1940 the pagan doctrine of the immortality of the human soul crept, nagkamang, into the back door of the church in the early centuries. Sa bago pa lang uh, mga pagtulunan, uh, bago pa lang ining kristyanismo, nagsulod na ining daan nga mga pagtuluhan sa simbahan. Ang muna nga karon damo damo mga religion, not only Roman Catholic uh, religion from Rome, ang uh, nagatudlo sini, uh, again, I'm not talking about Roman Catholics nga mga tao ha ang pagtudlo or system nga ginatudlo sa bugos nga kalibutan amo na ginatun-an naton no so ini ginahambal nga ang kalag kuno di patay apang siling diri sa Ezekiel kapitulo 18 bersikulo 4 Prophet Ezekiel really emphasized this thing. Ang kalag nga nagapakasala, mapatay. Sinong wala sala? Kung magpakasala ang lawas, ang kalagyaw la labot, ay imposible na. Kay ang kalag mismo amo ikaw kag ako. Ang ginatawag naton the combination of the two element. Duta halin sa yabok -ok, nga ginumul umul sang Ginoo plus the breath of life coming from God. Kung i-combine mo ining duha nang inbuhi nga kalag si Adan. Kapitulo 2 7 sang Genesis. So ang kalag mapatay, hindi pwede nga ang lawas lang mapatay, ang kalag magpabilin. Kung nagapakasala ang lawas, di mudo ang kalag nagapakasala nga amo siya ang buhi nga tawo. Lain lang galing ang termino nga uh, pag-intindi naton sang kalag magsiling kita kalag abi naton espiritu nga nagalagaw-lagaw guwa sa lawas, hindi natuod. Kaya Kay nga uh? Ecclesiastes 9.5, sila niya dire, kay ang buwi na kay balo, nga mapatay sila, apang ang patay wala makaybalo balo, sang bisan ano. Wala yan nagagawa ang espiritu, muda ka maglagaw-lagaw, nga may pag ino pa siya, kag may panghuna-huna, may gugma, kag kag mga pagdumot, siling ni uh, Haring Solomon, madula ina. No? Wala na kadum wala gadumot ang patay ah. Siling, hala, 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 kulag kalagun kagin ni Lola. No, ha, hindi, tuod ah no that is unbiblical no tik damo sa aton ang nahadlok magagis patyo kay kuno kalagon kay damo da kalag kasi lagson kasang kalag ang dapat ang kahadlukan ta abyan ni gugma ang buhi hindi ta madlok sa patay kay patay wala na na sa minabuluan bisan ano okay so dire nga Biblia ya nagatudlo ang patay gatulog, ang patay ara sa lulugan, ang patay wala na hibaluan, ang patay indi na magbalik sa ilang mga panimalay sumala pa sa sinulatan ni propeta Job kapitulo 7 bersikulo 9 kag Hindi Indi na kuno siya mag sa iya mga balay. Indi na siya magsaka liwat. Hindi na siya magpuli to. Amo hindi kita mahadlok sa kalag no. Kay ang kalag gali ikaw kag ako mapatay ang kalag no. hindi na tuod nga ang patay hindi ma aw oh, ang kalag hindi mapatay. Oops, ari ang isa ka silot nga wala sang katapusan. Sa diin sa inferno, Te halimbawa ang kalayo abi sa impierno. Nagadayon lang yapon kalayo bisan wala na sang sunugon. Ang sa dapog yung nga kalayo pamangkot ko mga abyan ni gugma. Kung wala na kahoy, baga na lang. Ang baga, kung wala na sang ukokon abo na lang may kalayo pa wala na wala na naguntat ang pagsilot wala naguntat na eh pero diriya sila niya wala paguntat wala katubtuban nga kasakit pero lang tawon naton ang Biblia naga silindiri sa Malakay kapitulo 4 bersikulo 3 kag tapakon ninyo ang mga malauton nga ah imimo sila nga oh. Hay sila mangin abo sa idalom sa mga dapadapa sang inyo mga tiil sa adlaw nga himuon ko nagasiling ang Ginoo sa mga kasoldadusan. Sino nagasiling? Ang Ginoo pinaagi sa iya nga pulong. Di anong tuuhan naton? Ang pulong sang tao, ang pulong sang Ginoo. Ay den Ginoo, Ezekiel kapitulo uh, kapitulo 28, versikulo 18, nagasiling uh, bisan pa si Satanas, mahimo abo, kay pagalamunan siya sa kalayo nga halin sa langit, halin sa ginoo. Hindi na tuod nga wala sing katapusan nga pag, uh, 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 pag uh, antos sang mga katauhan dito sa impyerno ang Dios wala gid nagpromesa sang kabuhi nga wala sang katapusan sa mga malauton. Wala. Kay kung nagpromise pa siya sang kabuhi sa mga mga lauton nga wala sang katapusan, adi wala untat ang ila pag-anto sa impierno. Hindi man sila mag-abo, kay di mag-abo di mauntat na kay sino nya gin promise gali ang kabuhi nga wala sang katapusan. Silinya diri sa 1:3 sa is kaya ginigugmad sang Dios ang kalibutan subaga nga ginhatag niya ang iyang bugtong anak nga ang bisan sin-o magatuo sa iya hindi mawala kundi may kabuhi nga wala sang katapusan everlasting life is only promised to those who are good no ang ginigugma kag nagahigugma sa Ginoo so wala siya nagpromise dito sa mga malaoton sang everlasting life diri lang sa mga matutom sa Ginoo. So ini nga babaye again ang iya nga pagtuluhan sa kadamo gid butig nga mga doktrina ang sulod sang iya ano sang iya nga kap. So kadamo damo nakita gid no uh, gid kabilog universal nga iglesia means uh, catholic nagabaton sang iya sa Roma iglesia nga nagabasi sa Roma paghiusa o kung ang pagcombine sang iglesia kag estado ang pagpamigos ng iglesia official nila nga color red and violet napunihan siya sa mga alahas amo na nga bisan sino lang di niya bawal ang mga pagpangalahas no apang ang Ginoo nagbawal sina sa iyang mga katauhan labi na gid ang mga kababahinan may tagayan nga iya sang Babilonia so ara makita naton subong Babylon ang Roman Catholic Church dito sa Roma, it is not again an attack sa aton ng mga Roman Catholic Church ng mga abyan, ng mga pariente, mga hinigugma, mga pinalangga. We are here not talking about the people inside, but the system, sistema sang pagginahom, sang church o kagsang iya mga pagtudlo. Gusto ko hatagan ka mo sang duha kabutang uh, ginahambal diri na hanungod sa Babilonya. Ining Babilonya sa Kapitulo 17, versikulo 5, ginatawag siya nga uh, dako, kag ano siya, iloy sang mga maki makihilawason tag mga kangilaran sa duta. Mag-iloy, di siya gid ang ginikanan, siya gid ang ginhalinan. Ang word nga Babylonia, isa ini ka apelyido dito sa Amerika. Babylon. Pero, ang tuntuod nga meaning sini confusion o ang pagkalito, no? matalang ikaw, siling ko kagina, kay, ay, mixture of false error and truth. No? ang panawag sa iya, makihilawason. Kag may mga kabataan siya, of course, may mga daughters siya. Siyempre, kung may iloy, may kabataan. Hindi ka pwede mangin iloy kung wala ka kabataan To become a mother, you need to have a children. Daughters. So, the children also are considered harlot. kay ang mama niya, harlot mo, di siya harlot man. Iloy sang mga makihilawason. Meaning, iloy sang mga makihilawason. Damo nga pagka makihilawason. Meaning, padamo sang mga kabataan nga babayi ining mother of harlots. Mother of harlots. Meaning, ang kabataan niya, harlots man. Therefore, I shall say, nga wala sang anong, bakla sa naga sunod sa iya nga matawag nga husto okay ging claim ya gidman nga nanay siya hao. abilang tawo naton diri sa the fate of millions page 473 1956 apang ang sabado indi domingo amo ang ginsiling sa Biblia. O oh, sila nagkambal sina, ha? ila na bala sinulat. Hindi bala katingalahan nga ang mga hindi katoliko nga nagasiling ang ila reliyon na sa Biblia, kag hindi halin sa Iglesia sa Roma, nagabantay man sang Domingo sa Bailo sang Sabado, katilinga la hindi, katilinga eh, nga padayon kita diri sa pagbasa. Oo, wala nagakaigo, inconsistent siling sa si English pa. Apang ang pagbaylo na hanabo sa 15 kasiglo sa 15th century pa. Antes pa ang protestantismo na tawo. Wala pa mga protestante. Kaya ang mga protestant sa mga 17th century naman ni sila. Paagi kay uh, the father of protestantism, isa ka obispo na mangin Santo Papa na tani Santo, isa ka German monk, no? Ang ngalan niya si Martin Luther, the father of Protestantism. 17th century na siya nag ano, nag himo sa mga protestanya na nungod sa mga pagtudlo halin sa Roma. Ti wala pa yung matukod ang protestantismo ang pagbaylo sa Sabado pa Domingo, ara na ya. Kagsayad tong mga tion, ini nga kustombre padayon nga matuman sa bugos nga kalibutan tubtob karon Ostagid karon o sila nga mga indi katoliko nagpadayon sini suno sa naandan na ning pagsimba sa domingo bisan ini nga pagbulutan iya sang iglesia katolika kag indi halin sa biblia oha Siling niya dire sa Faith of Millions, padayon kita sa page 473. Ang pagbantay sang Domingo, nagapabilin nga isa kapagdumdom sang iloy nga iglesia, the Roman Catholic Church in Rome. Nga sa diin ang hindi mga katoliko, nga sekta nga nagsipak, kaangay sang nagadalagan nga anak palayo sa ilabalay. Apang ginadala niya sa iya bulsa, bulubit-bit niya, taklos-taklos niya, ang larawan sang iya iloy, iloy sang iglesia. Ano na nga larawan? Domingo. Okay? Ara lang yapon. Sa aton pa, bisan ano nga iglesia nga nagasimba sa Domingo, isa ka anak na babayi sang Roma. Ang iloy nga iglesia nga yara sa Revelation 17 verse 5. Iloy sang mga makihilawason. Padayon kita dire si Linia, ang anak na babayi, mga iglesia nga nagwa sa iloy nga iglesia sa Roma, pero hindi nagpabilin o nagpabilin sa pagtuo ang iban nga mga butig sininga doktrina. They follow all the false teachings of the Romans mga iglesia nga bag-o lang na pero nagsunod lang gihapon sa pareho nga butig nga mga doktrina sang Iloy nga simbahan sa Roma. Amo ng mga kabataan, anak nga babaye, the daughters of the harlotry in Revelation chapter 17. Mapilasan man ikaw utod ako indi peding nga taguon ini nga kamatuuran. Kay ako sang una ko sini pagkabati na pilasan man. Apang ang kanami kay ang pulong sang Ginoo nag-agi sa akong dughan kag sa akong una, -una siya nga nagapilas, siya man ang nag-ayo. Siya nga nagabalaan, siya ang naghugas sa akon. Ang pulong sang Dios nagahugas. Karon matinlo na kamo tungod sang pulong na pamulong ko sa inyo hambal ni Ginoong Hesus sa kapitulo 15 bersikulo sang Juan. Kag kamubalaan, pakabalaan na sila sa imo kamatuuran, ang imo pulong kamatuuran. Siling sa Juan 17:17. 17. Isa ka pamilya sa mga makihilawason. Siling sa Ginoo dire. Kapitulo 14, bersikulo 8, sang Revelation. Ang ikaduwa naman kamanugtunda nagsunod na nagsiling napukan napukan ang dakong Babilonia ang nagpainom sang tanan nga pungsod sang alak sang iya pagkamahigko nga pagkamakihilawason kag diri sa chapter 18 verse 2 and 3 nahimo ini nga puluyan sang mga mahigko nga mga kapispisan puluyan sang sapat puluyan sang dimunyo ining Babilonia gani ang Dios suno sa iya. Tungod may iya siya nga mga katauhan dira sa sina nga iglesia o kongin harian. Revelation 18.4, nagsiling siya. Niyan nabatian ko ang isa naman katingog, gikan sa langit nga nagasiling, magsiling kita sa kahawaan, adi ah, diri na sa duta, no? Magsiling kita nga sa langit, halin sa templo sang Dios sa iyang trono, nagsiling siya. Gwa ka sa iya, katauhan nakon agod nga indi kamo makaambit sa iya mga sala agud nga indi kamo makaagom sa iya mga kalalatan may ginaaman nga kalalatan para sini nga babayi sini nga sistema sini nga pagtuluhan sini nga ginharian tungod sa iya mga sala siling sang aton Ginoo halin sa langit nagapanawagan siya gwa ka sa iya katauhan nakon mga abyan kag mga hinigugma, mga paryente ko nga mga Roman Catholic members. Dira man ako halin. Apang sa nabasa ko ini, nagpasalamat ako sa Ginoo kay iya ako. Kag kamuman kita tanan, iya sang Ginoo. Gani ginatawag niya kita nga akon mga katawhan. Apang ara dira sa sulod, luyag niya nga magwa kita sa sina nga sistema kung nagwa kita kanagpadayon kita gyapon sa mga mali nga mga doktrina kaangay sang ang kalagbuhi. no iban nga mga reliyon nagasiling pagani nga ang patay pide bautismuhan no kadamo domingo lang gyapon. makaon lang gyapon ang tanan bisan mahigko damo balatian utod abyan ang panawag sang ginugwa kita sa iyang sistema ka magsulod kita kay ang sala ang paglapas ang kasuguan, hindi madawat sang ginoo. Sulod kita sa kapahuwayan sang ginoo. Madamo karon ang mga nagtalikod sa pagtuo. Gindulong sining iglesia sa Roma, palayo sa kamatuuran. Bisan kamatuuran, ginhimo niya nga butig. Kaya hindi tanan matuod ang iya gina istorya. Gani, ang ginoo na gasiling buwa ka sa iya katauhan na hindi pag-aguma ang iyang kalalatan. Kung magwa, diin kita magsulod, diri kita sa Iglesia sang Diyos. Naginhatag sa aton ang iyang mga pagtuluhan nga kaangay gid sa pagtudlo sang aton Ginoo kag manluluwas. May nakita kita subong nga luyag magsulod sa iglesia apa ka kadamo sang bawal kadamo sang dili. Ang point mga kauturan guwa kita kakun magwa kita dapat magsulod kita sa iya. Kay sige dong Hesus Sabado, ang amay Sabado, ang mga disciples ni Jesus Sabado, sa bagong langit kag bagong duta, sa bado gyapon ang simba. Dapat kadto na kita sa kay Ginoong Hesus. Years ago, ang mga archaeologists dito sa Italy may nakita nga isa ka larawan sang simentado, bato nga larawan nga may mata, ilong kag babba. Kun lang tao naton isa ini ka slab sang bato. Kag interesting, ini nga bato na kurba sa isa ka dako nga bato pagid. Kag uh, ang iyang nga larawan, do isa ka tigulang nga tao. Tungod kay sa bato ti tigulang nga bato, no? the rock of ages, shall we say in English. Interesting nga aton pagatanaon, may spekulasyon ang mga katauhan nga nagatanaon sini. Nga kung ila tanawon, ini nga -tan bato do may ginahambal sa imugid espirito sa sulod that the old man of truth kung lang taon natin naton si Ginoong Hesus nagsiling I am the way, the truth and the life. Kay kung taon natin naton sa unang Korinto kapitulo uh, 10 uh, 4, sila niya ang bato nga nagasunod-sunod sa mga Israelites nga nagpatubod sang tubig ug nag-inom sila didto. Sang sa disyerto sila in between sang Egypt pakadto sa ilang gina... Pakad nga gina pakadtuan nga land of Canaan, siling ni San Pablo, ina, iad tong bato ang si Kristo. Utod abyan, kabalo nga honest kita sa aton mga tinutuyo. Mapalangit gid kita. Pero may halambalanon nga nagasiling, siling honestly deceive. Ayhan, hindi naton madawat nga sa malawig nga panahon nagtalang kita apang sang nakita naton ang kapawa nasanagan nagan kita. Karon nga adlaw akon ko kamo akon kamo iimbitaron no sa isa ka imbitasyon nga halin sa Ginoo. Samtang halin sa aton pagkatao hasta karon karon lang naton ininabatian bag-o apang puno sang kamatuuran. Luya ko kamo dalon sa aton Ginoo kag luyag ko kamo idulong sa iya ilan. samtang kita may panahon pa ini nga kamatuoran ayhan nag-abot sa imo pinagi sa aton lektura sini nga adlaw kag according to the story kun ang kamatuoran abot sa imo wala sang isa nga makapugong sa pagtuman sini nga kamatuoran magluwas ang yawa. Hindi natong pagtugutan abiyan nga ang yawa amo magdaog sa aton mga desisyon. Itugot niya ang aton kasing-kasing kagunauna una magsulod si Ginoong Hesus. Agud siya ang mag-decide para sa imo kag sa akon. Nagasiling siya sa kapitulo 3 bersikulo 20. Tlinya nagapanugyan ako sa imo. Yari ako sa sulod o kung sa gawang sang imo tagi puso nagapanuktok nga bisan mag magabri sini ako magasulod kag magapaniya kuno sa iya sini nga mga abyan ka mga hinigugma ayhan ini nga kamatuoran nagsulod sa imo kag nagapanuktok nga nagasiling batuna ang kamatuoran kag isikway ang butik Siling sa 1.8.32, kag makaibalo ka mo sa kamatuuran, kag ang kamatuuran, magahilway sa inyo. Kag ang kamatuuran, amo si Ginong Isos. Kag iya ikaw karon ginadulong sa isa ka pagdesisyon nga dawaton ang iya mga pagtudlo kag isikway ang pagtudlo sa Babilonia. Luyag mo bala nga pasugtan sa si Ginoong Hesus nga magga sa kabuhi karon nga Adlaw tumtugit sa siya pagbalik luyag mo bala nga itugyan ang imo kaugalingon sa iya luyag mo bala nga umpisa karon nga adlaw sudlon mo ang kamatuoran ikabuhi ang kamatuoran nga amo si Ginoong Hesus sa imo bugos nga tagipuson kanunaon kun amo ini ang imo pagdesisyon sa sining adlaw abyan ginaimbitar ko ikaw sa pagluko kag sa pagpanugyan paagi sa isa ka pamamuyo. Amay nga balaan, sinigid nga tiyon, nagpasalamat kami, sininga matuuran nga ang gintukib, sininga adlaw sa amung pagtuon. Let your Holy Spirit always be our guide. And Jesus is going to be the captain of our soul, the master of our lives and our decisions. Kabay nga siya unta, ang magapadayon na magpabilin sa among mga dughan kag kuno una agud nga ang amon pagdesisyon sa adlaw-adlaw nga tanan pakadto sa langit ka sa walay katugtuban nga ginarian kabuhi nga walay katapusan upod sa amon mga mahal sa kinabuhi upod sa amon mga abyan inigugma itugot amay na ang kaluwasan magabot sa amon kag indi na namon ini pagtalikdan. Paagi kay Kristo, nga amon manluluwas pag amon ginoo, kabay pa. Salamat sa inyo pagpamati. Mayong adlaw. He's coming, Broadcasting Network.